sang Iloilo City nga si Dorothy Hemelian nakasulod sa top 50 sang Miss Universe Philippines 2022. Kag Kevin Escopel nagapanghanda na para sa Mr. Globe 2022. Nakasulod sa top 50 sang Miss Universe Philippines ang pambato sang Iloilo City nga si Dorothy Hemelian. Kabahin si Dorothy kag iban pa nga mga dalaga gikan sa Western Visayas nga nakasulod sa prestihiyoso nga beauty pageant. Sang damlag lang, nag-courtesy call si Dorothy kay Mayor Jerry Treñas sa diin iya ginpasalig nga obrahon ng tanan para sa kompetisyon. Tanan kong ginahimo para gini sa inyo kag tani sa pagtapos ko sang journey nga ni I will make you proud, kid. So thank you. Samtang, nagapanghanda naman ang 24 anyos nga si Kevin Escopel para sa nagahilapit nga Mr. Globe 2022 nga hiwaton sa Paris, France sa Setyembre. Si Kevin ang isa ka airline ground crew kag mahilig magkanta. Nagataas siya sang 6'1 kag nagakampanya para sa agrikultura. I'm an avid advocate for agritourism and environmental awareness for almost 7 years. So, ga-partner ako sa 4-H Club Philippines kung sa diin gina-promote namon ang mga agricultural activities sa mga youth so that we could mold them to be a great leader not only for the society but also in the agricultural industry. Sanday Dorothy kag Kevin ang pilalang sa mga Ilonggo na tala na ibandera ang talento sa national kag international pageant. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol. Paghatag bulig sa mga nasunugan, ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas. Ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang turnover sang bulig para sa mga pamilya nga naapektuhan sang separado nga sunog sa syudad sang Iloilo sang nagligad nga semana. Nakabaton man ang ini sang sleeping kits, family kit, kitchen kit, kag relief supplies paagi sa CSWDO kag DSWD. Para kay Maria Teresa Isanan, dako nga bulig ang ilan na baton para liwat makabangon sa trahedya. Ara gid dayon yan sige dagid dayon na ara sila wala man kami ginlagi pabayaan. Nagpasalamat gid ako sa city government tungod sini amon nga trahedya nga nagtabo sa amon sige daan ara gid ang ilang presensya kag ang hamili nila nga bulig sa amon. Suno sa City Social Welfare and Development Office, una na nga nakahatag sa material sa balay, kaangay sang kawayan, kag trapal sa mga apektado. May intervention man nga ginhimo para mapahagan-hagan ang epekto sang sunog sa paminsaron sa mga apektado kag silang makabangon sa trahedya. 25 ni ka fire victims, 21 from General Hadjes, duha from the district of Arevalo, isa sa Haro kag isa sa Lapas. Nagpasalig naman si Mayor Jerry Treñas nga buligan kag hindi pagpabayaan ang mga naapektuhan bagod man sang pandemya nga ginaatubang. Naghatag kita financial assistance subong ini mga non-food assistance halin sa DSWD. Naluoy man kita sa mga nasunugan naton nga mga pumuluyo amo na nga ginapangitaan tagin paagi nga sige-sige ang aton pagbulig sila. Dugang pa sang alkalde, tinguhaan sang syudad nga makapalabuot sang dugang nga bulig sa mga pumuluyo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.